Wala anay gin-download ang kwarta sa local government unit sa Banwa sang Oton na apisar nga na turnover na ang cheque kay Mayor Sofronio Fusin Jr. bangod ginahulat pa nga matapos ang assessment sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Ini matapos nagpromesa ang Iloilo Provincial Government nga mahatag ang bulig pinansyal sa mga lubos nga apektado nga hog raisers bangod sang African swine fever. Ini ang pahayag ni Eusebio Boy Villavicencio Jr., Oton Municipal Administrator sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Suno kay Villavicencio, target nga ma-release ang ayuda sa 192 ka mga hog raisers antes magtakop ang bulan sang Enero. Matandaan nga sang Disyembre 19 pasang nabato ni Mayor Fusin ang cheque nga nagabalor sang 1,646,000 pesos. Kung sa diin ang mga nagasagod sang 1.5 kababoy ang makabaton sang 7,000 pesos, samtang ang nagasagod sang 6.10 kababoy ang makabaton sang 10,000 pesos. 11.15 kababoy makabaton sang 15,000 pesos, 16.20 kababoy makabaton sang 20,000 pesos, 21.25 kababoy makabaton sang 25,000 pesos, kag 26 kag pataas ang makabaton naman sang 30,000 pesos. Sa Subong, naka-meeting si Mayor sa sa province representative na wala pa man na-download ang kwarta sang ASF na first tranche. So, ang ilang expectation this January, titigawlat na si Mayor kung na-download na kay parang automatic na nagtagbayon sa mga sa biktima sa ASF farmers. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.